protektahan against virus, bacteria, this monolaurin, kaya niya nga protektahan imo selula from mutation of its DNA nga may abilidad nga mag-protect sa imong cell from mutation, sir boy, nga makakos ang gitawag cancer. So meaning pa, maamligan pa against sa kagaw ang imong selula, maamligan pa o maprotektahan pa imong selula para hindi magka-cancer. May amo ka mo ng suplemento, D3 Bio, no? Ang isa sa mga pinaka-the best nga anti-cancer or ma-prevent ang cancer, magdamo ang cancer sa imong lawas. D3 Bio with Visio. Ako si Ana, for problema ko gid nga akon irregular nga regla, agalabot gitatlo ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio, ang D3 Bio, yung may Visio, ang Visio, yung may D3. May dalan, way labot nga ginaabuligan niya absorption ng vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio, ang D3 nga may Visio, ang Visio nga may D3. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. gusto kayong inaas parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama
Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isipon nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras, ang buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subaman ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwansang Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch. June Alojado Kapulot. Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabor kita sa 41 minutos na, nakaligad sa alas 9. Taliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay silingaton syudad. Sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Nakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kaga-welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandal mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, ang inkaupon man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan. Tamtame kaupon man ato sining nga piloto si K5 Makoy Ispiha. Samtang nabatian ninyo karon ang mga pila ka mga on the spot reports nagikan sa ato sila nga patrol, mga pila ka mga breaking news, mga flash reports kag mga situational reports nagikan sa ato sila nga patrol. May kang tanan sa mga
nagakatabo kag sitwasyon sa palibot sa ato sining nga syudad sa Iloilo mga ka-K5. So standby kamo kay ato na karon nga nagakwaon kag istoryahan diri sa ato sining nga pagpangalagan mga ka-K5. Kag siyempre mangin silbi mata kag talingan ninyo sa tion sang kagabihon ang inyo sining palatuntunan ang K5 Night Watch. Samtang sa iban paginaton nga mga pila ka mga reporters kuha man naton karon mga pila ka mga dalagko man nga mga balita kag information nagika na sa iban pa naton sining nga mga K5 reporters pud naton sa City Hall with K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo Provincial Capitol pud naton si K5 Alex Escalante ang natipon man nga mga balita kag information nagikan kay K5 Karen Badilla and of course mga pila ka mga follow-up kag mga investigative report. Ika naman sa aton sining nga Chief of Reporters with K5 Kim Kaluyo. Kinandan sa ato sining nga pagpangalagad mga dalagko makaron nga mga balita nasyonal kag balita international. Pao naton karon nagikan sa News Center. O sa kay K5 Aliera Joy Apin kag K5 Sunny Punay. Kinandan po natin diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Aluhado Kapulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga K5. Today is a Sunday, August 17, 2025. Kapit sa 17, nagali kita subong edisyon, no? Diri sa ato sila nga pagpangalagan mga K5. Ano karon mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon. For the meantime, na-welcome nato sila mga kauturan ng pulaw-pulaw pa subong nga gabi. Diri sa ato sila nga pagpangalagan sa mga wala pa nakatulog da. Ang ibanda nagapulo pangafe pa, pampatunaw-tunaw. Iban mga K5 pa naga-shotting-shotting. Sa mga naga-shot-shot damay gabi lang sa inyo. Muha nyo lang kami nga sumsuman. Samtang nga pamati kamo diri sa ato sila nga pagpangalagad mga K5. Muha nyo lang kami nga sumsuman. Para nga at least samtang nagapamati kamo da ka naga-shot-shot kalingaw-lingaw kamo diri sa ato sila nga pagpangalagad mga K5. Darigid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban paginaton nga mga balita kag information sa ato sining nga mga kauturan daw. Standby makamo kay karon dugay pa manaton ang latest weather report. Nagikan sa aton nga local pag-asa sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Standby kamo kay kuha naton ang latest weather report. Taon ta. O na kamusta ang tiyempo ta para nga at least ang ato sining nga mga mangingisda, mga mamumugon, mga kwantara, mga mangunguma. Maka-preparar, maka-plastar sang maayo mga K5, ha? Diri sa ato sining nga pangalagad, at least kami ang sige lang kamo steady pulso lang kamo da mga K5. Kaya kami inyo mangin silbi matakag talinga sa tion sa gagabihon diri sa ato sining nga pagpangalagad mga K5. Sa aton karon nga mga pilana ka mga dalagko nga mga balita kay information sa aton karon nga mga headlines. Sa aton nga mga dalagko nga mga balita lokal, national kag international. Sa mga headlines, mga estudyante nga nakuhaan sang video nga naglakad mga K5 sa Center Island sa Mandurriao. Kaga-disiplinahon kuno sang titim o kag pusmo. Ara naman ati mga muamo na. Nabi kay dapat sina mga K5 naton nga mga traffic enforcers amo ni sila. Mga traffic enforcers naton mga K5 dapat amo nang masaway. Ay dapat kabalo kamo mag-guide dira kay nga kamo ang mga traffic aid. Nag-aid kamo sa ato sining nga mga pumuluyo da. Ilang tawa nyo dapat kin pangsaway nyo ng raan sa mas temprano. Kin pangpituhan nyo na kagambalon nyo hindi ko pidik tabok da. K5 ilang tawa bla. Sus Maria Ihunis tigarapon ni Santisima di ka mo kita sinaman ambal kay mo nga
ang mga kabataan, pag-asa ng bayan. Anong pag-asa ng bayan na Maria Hunis, tira pong di Santissima. Hey, di gani kakilala sa pedestrian crossing. Nami, nagisubo sa mga kabataan, no? Ay, I love you all. I love you all, mga baby, mga iha, inday, nonoy, toto. Oh, grabe, naging mga batasan nyo, no, day. Grabe rin mga batasan nyo. Sus, Maria Hunis. Punta nga naging gani na sang baral. May baral naging nagani kay para hindi ka piritabog tapos mayara na nakatungdan nga nakabutang dira nga mga pedestrian crossing. Ay nakabutang na nga mga pedestrian alley. Pero mga ka-K5, ayahay. Naluoy man ang mga salakyan kag mga taxi driver sila. Pinatabok na lang sila. Mga kadrikado basi bla ko. Kasi bala kung malaga sa maligsa mo pa. Ay Maria Hunis. Kasi kung maligsa mo pa, sus, nadisgrasyagin, ikaw pa man nabat sa katuntuhan nila. Ka-K5, ha? Ay, sus, Maria Hunis, tigara po ni Santissima nga klase. Kuanon sila, ka-K5, report kay informasyon nga disiplinahon kuno sila sang TTMO. Question, lala nyo tsura nila, kaya katalikod man na. Kilala nyo na, kita nyo may tsura nila. Amo man lang ng CCTV footage nga nakita. Daway naman iban sa CCTV footage nga nakabutang na sa tubang nila nga may kita itsura nila. Pwede Black K5 Andre? Paano nyo na madisiplina? Nakilala nyo? Kaya pinagusto ni Kawakal si Inang Udarico Garbanzos. Kaya pinagusto ni Kasugid pero gawakal pero way ginapaminsar kung ano ang gagawa saya sining baho. Ambal sa nga natumod na. Pamangkot paano na matumod na sigurado ka mo? Kung mambal na mga kabataan nga hindi kami, ba? Mambal ko mga kabataan nga hindi kami na yaway na kami pariyo-pariyo lang na yamon yung itsura ya kagbayo. Ay man na ma-close up mga itsura nila. Walang tawabla ano yun na matumod man. Tapos lang yung panginwala. Hindi Black K5 Andre. Sa magasagi pang muna kambal na natumod na Maria Hunis tigarapon ni Santissima paano na mambal na natumod na kay araw-araw man na-enhance nyo na. Pag-enhance nyo ganito yung talikod Kita nyo mga itsura nila kay gatalikod man na mga buhok na nila makita na sa likod puro babae, duwa ka lalaki kag duwa ka babae, duwa ka lalaki kag apat ka babae. At tatlo. Te, makilala nyo na. Tumod na, sino nagambal na tumod man? Natumod ulo mo. Sino sa akong kilala ulo mo. Sarihan tara karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagan. Dali nga kagamay-gamay nga mga bagay na mga K5 okay man na. At least siyempre may mga opisina nga nakapertenise dira. Kagamay sila nga bagay. Although kinanglanon yung kakahuluya gid man iban nga mga pungsod yung mga K5 ya ginapang priso na ganin amo. Diri sa ato kuno ano nila kuno nila kuno disiplinahon pamangkot ano nga klase sang pagdisiplina ng imuon nyo kay kung natumod nyo na pamangkot kay natumod nyo ng mga kabataan nga na paano nyo gintumod na na-identify nyo kilala nyo na sige lang taon ta na karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad dirigid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa ibang pinaton nga mga balita iban pa nga mga headlines. Suspect nga nagbuno patay sa isa ka negosyante sa Mandurriao nadakpa na sa aton mga kapulisan. Ang pamangkot mga K5 kung inang nga nagakatabo ini subong man daway maniga katabo halin sang una nga daw silingon anong diferensya ano ang diferensya mga K5 sang una nga tiyempo sang nagapungko si Digong kag sa inang pungko subong amo ang si President Bongbong Marcos
Amo na nga to sini nga pamangkot mga ka-K5. Nga sanguna sang chimpon tatay di gud way mga sangga katabo nga mga kasubong sini. May mga negosyante nga nagkalahalitan. May mga negosyante nga may nagkalabiktima. May mga pila ka mga kauturan naton nga inang gakabiktima kag ginahalitan sang mga lawless elements naton sini nga mga kauturan mga ka-K5. Pero subongo ordinaryo mga ka-K5, ordinaryo lang pagpatay sa mga negosyante. Inbuno. Anong rason? Nato nagkaroon ng mga follow-up reports nagika sa ato sini nga mga patrol reporters. Dirigid lamang sa ato sini nga pagpangalagad samtang liban pa naton nga mga headlines. Land Transportation Office 6 ginapatumod ang mga FB chat group nga nagahatag sa impormasyon angot sa mga checkpoint nga kag nagapanuya kuno sa mga sa mga iya sini nga mga enforcers. May mga ginpang-create mga ka-K5 nga group chat. Labi na ang kalabanan sini mga laban-laban ng mga grupo sang mga inang organisasyon bala sa transport. Palaban mga transport organization. Gahimo ni sila K500 sang group chat. Mayara nga mga grupo sang mga riders, mga motorcycle clubs. Mayara man nga mga taxi club, hindi Black K500. So may mga group chat ni sila K500. Pagwas gani makalabay ang isa ka mga miyembro nila sa checkpoint nga ginahimo sang taga Land Transportation Office o mga taga LTO. Kasulod na dayon sa group chat nila. Nagambal nga, March, hindi ka mo rin mag-agi sa mo nga lugar, may taga LTO de. Kasi kulang-kulang mga papilis ang motor mo da, kulang-kulang papilis sa mga salakyan nyo da. Dire ka mo agi sa niya, hindi ka mo mag-agi sa mo nga lugar, kaya rin di mga taga LTO. Tapos may harap pa na person niya, rin di mga takabano. Madyak ko gapan, tipon-tipon man sila guro sa panakop naman sila, tipon-tipon na para sa tinugbakan na litson sa Disimbero. May mga group chat mga ka-K5. May mga group chat nga muna. Yan nakabutang. Sige na suyaan ang mga pila ka mga enforcers mga ka-K5 sang Land Transportation Office. Yung mga galalain mga ka-K5 ang mga taga-LTO man kay nga amo na mong rin naman siya mga kwandeong mga buaya rin naman diyo. Galalain taga-LTO. Abi kay kung kay isabi may ara gi magkamuabi estilo nga inabala K5 Andre nga kon magpang inspection kamo sang salakyan. Dapat tanan-tanan. Dapat saramahon nyo. Ano abi kay kon mga gwapo gani nga masalakyan mga kampyon gani nga mga salakyan. Waay nyo ginapadulog. Gasalot pa kamo ay ka mga yudikang kanggit. Tapos kung mga motorcycle gani mga kagang-kagang nga mga salakyan, mga truck nga mga di pasahero, mga dalagko nga mga salakyan nga mga truck, nga driver malang ang gatala, may mga karga, amo ang ginapadulog nyo kag halabo si dasang tanan-tanan nga mga papilis, nga kabalo magkamo nga nagadala sina sa mga salakyan nga ina, driver man lang. Ang mga papilis na to sa ilang nga mga amoy, to sa ilang nga mga boss. Di ba? Mga driver man lang sinang nagadala sa ilang mga salakyan, hindi man ang tag-iya. Amo nang ginaobra nyo kahala. Huwag man taga-tiragi sa mga taga-LTO Pero ang punto na to sinidiri, nga dapat kung mag-operate ka mo blas dalan, ikwa na nyo. Isaramahan nyo Hindi kay kung mga kampyon gani nga mga salakyan, napalabay nyo, napalakat nyo. Huwag nyo ginapadulog, huwag nyo lantaw kung anong sitwasyon to sulod. Kasi kung ang kabalo ka mo bala nga kung kaisang iban nga mga hudlom, iban nga mga ano pano siniyo nga mga inang mga sindikato kay 500
Ang ila ginagamit nga mga salakyan, mga high-tech man. Mga kampiyon, mga salakyan ginagamit nila. Hindi ba? Di kun pananglitan nga magpang-checkpoint na malang kamo, ubusan nyo ng tanan-tanan, hindi nyo ng pagsaligi, kag isgi ang mga motorcycles. Hindi nyo lang pagsaligi nga mga motorsiklo na yan among inyong ginaparahan. Tapos busi-sion ang tanan-tanan ng mga papili sa mga motor. Nanamitan makita sina nga kinanglan. Kay may mga ara man kung kaisa nga mga nagamotor nga muning mga abusador man. Ibanda gadala sa ilang nga sa mga motor nga mga wala sa papilis. Ibanda kung kaisa karnapa. Iba sinadira ga-drive sa mga motor nila pero wala sa mga lisensya. Hindi black kay 500. May ara gin mana. Tsunami man na, pero dapat saramahon nyo. Pati ako kung maglabay gani ko sa inyo, sisaon nyo man Katawon nyo na ton na ikaw ang gwapuhon nga si John Kapulot. Hoy, di black kay 500, ara kaya kay kalain, ay kalainin. Di, joke lang pero ang punto na ton may kay 5, mamugin man namong hindi ba na? Dapat siya mugin man na. Nga supposedly, inang sarama bala palariho tani ang pagpa-implementar sa kasuguan. Kabalo kita nga inyo gina target sinidiri ang mga illegal nga mga naga-drive sa mga motorsiklo. Balanta man nga mga motorsiklo halos kalabanan na target nyo. Kaya dang halos kalabanan mga K5 nga ang ilang nga mga motor ya hindi updated, ilang nga mga rehistro, yung ilang nga mga motor kulang-kulang sang papilis. Ang ibanda mga motor na kinawatan. Di natural na ginalagas nyo na. Pero maglabay gani ang mga salakyan nga di pasahero o hindi gani mga salakyan nga mga pribado. Tama gid nga paparahan nyo man kag tapos inspeksyonon nyo man. Istoryahon yung driver naton kay sino ni salakyan, imo ni salakyan. Sir, mayong hapon o mayong agada. Sir, din ka makadto man. Anong kwan mo? Imo ni salakyan, sir. Bebe, palantawa tabi sir sang kwan? O hindi bala? Gamay nga check para nga at least ang mga nagamotor dira nga ginapang padulog nyo man. No? Makahambal man sila bala nga palariho ang implementasyon nyo. Amo na kung nga ginalibak kamo nila sa ilang group chat. Mayara na iman niya. Yabaon niya, rin naman niya ba, Parks? Di ka mo mag-agi, di pa sa may dalan nga mo niyo, kaya harad ng mga buaya. Sakit pamatian na mo. Kumutawgon ka mo buaya. Galing Procon K500. Kung ang mga buaya, K500, kabalo na maghalambal. Laban-laban. Pailan ka mo kaso. Pailan ka mo kwan ng cyber libel. Sang mga buaya. Sa kadamo-damo sang sapat makakipay may galamito nga buaya gid. Nga buaya gid gamit nyo. Maria Yunis tigarapon sa Santissima kamo man. Di man nabi pagamitan ng mga buaya kaya mga buaya pwede lang makafile kaso ni file lang kita kaso sini nga buaya ginagamit nyo nga anong buayaw. Galing abi kay kilala abi makakipay bang buaya nga kwan. Kilala abi ang buaya nga number 1 nga plakaon mo. Kinablang magkaon sila blang ginalamon lang nila. May mga nag-alaga mga pila ka mga organisasyon, may mga grupo-grupo subong hindi mo na makwan mo. Hindi mo na manigar mga K5 nga ang mga grupo-grupo subong. May mga group chat sila ya K500. Amo na nga kabalo sila maglikaw kung sa diin ang lugar nga sa diin nagaplastar ang mga taga-LTO. May mga taga-LTO abi nga nagakwan nga inang mag-checkpoint. Balaan sang mga kwan, sang mga iban nga mga salakyan nga nagadala sang illegal nga mga salakyan. Kung sila gagi na dahil kay may mga group chat sila ya. Kama sila nga part. Hindi dahil mag-agi. Partan nyari ding mga buhaya. Kadamo mo na gani. Kadamo sa mga inugtawag ni sila nga buhaya. Gidya inyo haw. Dapuga karon. Ulamon tara man hambal ni former Mayor Jerry Treñas ang iya nga kwan. Iya tinaga nga siya ay dapuga karon.
Sorry, hanta ka naman ka K5 diri sa ato sini nga pagpangalaga. Diri lamang sa K5 Night Watch. Tantang sa ibang panaton nga mga balita, sa ibang pagid nga mga headlines. Diri sa ato sini nga pagpangalagad. Mga pulisa sa ikayong lawas ginapabaskog na sang Provincial Health Office. Ilabi na gid sang Provincial Board. Provincial Health Board. Aton nga probinsya subong daw damo sa mga duha ka mga pamalatian subong ga-atake sa probinsya ta kay 500. Number 1 ang dengue, number 2 ang hand, foot and mouth disease. Muni nga mga pamalatian subong nga naga-atake sa ato sini nga probinsya o ti kinahanglan pabaskugon gid di ba? Diri sa aton sa Iloilo City lain di ang balatian nga naga-atake kay 500. Sabi mo kung ano, balatian nga kwartatitis. Damo sang mga kauturan naton. Nga nagpamigado na mga ka-K5. Diri sa ato sa may syudad sa Iloilo, bangod sang puwerte sa Kataason sang real property tax diri sa aton sa may syudad sang Iloilo. Kag sa pagkamatuod lang ang taga PSA mga ka-K5 ang nagpagwa na sang statement kag nagpaandam sa mahimo matabo mga ka-K5 sa sitwasyon sang aton sining nga syudad. May kangtanan sa pagpaimplementar na sang 300% nga real property tax diri sa syudad sa Iloilo. Ang Philippine Statistics Authority ang nagpahayag mga ka-K5 nga may posibilidad nga kag hindi lang kay may posibilidad kundi subong nagaepekto na ini sa aton nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo ang pagtaas na sang mga balaklon diri sa aton sa may syudad sa Iloilo. Di hamak nga puwerte kataas na mga ka-K5 ikumparar sa mga iban nga mga probinsya. Di hamak nga mas mataas ang mga presyo sa mga balaklon diri sa aton sa may syudad sa Iloilo. Bangod ini sang pag-epekto na sang real property tax. Inabase sa pagpahayag sang Philippine Statistics Authority o kon PSA diri sa syudad sa Iloilo. Hasta ang inflation rate naton diri gataas nga nagataas diri sa aton sa may syudad sa Iloilo. Ini bangod sa epekto sang 300% nga real property tax diri sa aton nga syudad. Kay daw halos kalabanan nga mga negosyante, mga ka-K5, ang iban sini inpangpatong nang ila sini nga mga sa ila nga mga negosyo ang ila ginabayaran nga real property tax diri sa syudad. Magluwas sina may iban kag daw halos madamo sang mga business sectors, ilabi na gid mga businesses diri sa syudad sa Iloilo nga nagsalarado. Damo-damo sang mga pila ka mga negosyo nga naguntat ang ila sini nga mga negosyo diri sa syudad sa Iloilo bangod sang puwerte ka daw halos hindi na masarangan mga ka-K5 nga pagsaka sang ila sini nga balayran sa real property tax. Kag wala labot sina halos nagmalahal ang tanan-tanan hasta mga business permits. Nagmahal mga business permits, nagmahal ang mga barangay clearance, nagmahal ang tanan-tanan. Sa ato sini nga pag amuning pahayag sang taga PSA kon Philippine Statistics Authority. Samtang nakakuha naman kita sang balita dito sa Pasig City sa ginauyatan nga pagpangalagad kag pagpamuno mga ka-K5 ni Mayor Vico Soto sa Pasig City. Dito ya sa may Pasig ya mga ka-K5 abi ko ano ang natabo. Di hamak nga enjoy ang mga pumuluyo dito labi na gid ang mga negosyante kay 500. Mga magagmay nga mga negosyante bla pareho sabi sa mga chulo Changi ni. Diri sa aton sa Iloilo City, you know ladies and gentlemen, nga ang aton nga mga Changi diri sa syudad sa Iloilo, sang una nagabayad sila sa ilang nga business permits mga ka-K5. Ibala sang una nagabayad sila nga business permits sa ilang nga mga tagsa ka mga barangay. Kalabanan da mga business permit nila nga ginakuha da
Ang balayran sila mga tag 1 kagatos, 2 gatos, pinakataas 3 kagatos. Ang ilang nga mga balayran sa business permit nila sa barangay. Subong mga ka-K5, ang tanan-tanan nga mga businesses, mga negosyo diri sa syudad sa Iloilo, ilabi na gid mga ka-K5 ang mga chulo-changging nga gagmay bala ni. Bala nyo man ang mga chulo-changging gagmay, hindi bala? Ang mga chulo-changging nga gagmay dire, ang negosyo nila na gakuan mala na recycle bala. Mangumpra sila pagkatapos ganansyahan gamay. Tapos pag ganansya nila, ginaganansyahan nila ni bango sa tingi-tingi bla baklo nila kumprahon nila tingob. So kung makakumpra sila tingob, makakuha sila sang discount. Sa ila sini nga ginakwaan nga mga item sabi. Tapos butang na tiyanggi nila, patungan nila ang tiyanggi nila mga tagpiso sa lapi 2 ka pisos sa kada item nga ginabaligya nila halin to sa ginakwaan nila sa puno. Dira sila nagaganansya mga ka-K5. Tingiban sila dira K500. Hindi pa na nila makuha mga ganansya nila, kaya ang ganansya nagakadto pa sa utang kay may mga manug utang pa. Ani bla? Realidad kita subong nga real talk, kita subong K500 ha. Hindi bla mo gid man ha. Ang mga tiyanggi-tiyanggi niya, no? Ang ilang ganansya ni kung kaisa dito pa nagakadto sa mga utang. Kay may mga nagautang gid man niya, may mga manug utang gid man niya mo. Di ang ila sina nga mga binaranay kung kaisa, like for example, construction worker. Siyempre, ang construction worker, nagatrabaho sila simanal. Siman. Simanal ang ila sila nga bayranay, simanal ang ila nga sweldohanay. Tiga pangutang na sila sa tiyangge. Natuntiyay mapalistanay ko abina. Manang, nanay, lula. Tiyoy, angkol, yan mapalista, biko anay da. Ari lista ko sa imo, kada adlaw-adlaw da, may malista sila da sa nga tinapay, soft drinks, sardinas, itlog, o kunano da mga ginakaon sang mga construction workers. Tagabot sa Sabado o kung Domingo, sweldo nila na. Pag sweldo nila mo pa na pagbayad nila sa tiyanggi. Yung mga tiyanggi naman yung mga ka-K5, siyempre, gasalig man sa mga manug utang ka sa mga ginapautang niya, di kun pananglitan. Amo na rason kung nga ngang ila sini nga negosyo mga ka-K5. Gamay-gamay malang na para malanaya sa ila daya consumption sa barangay na sa palibot mong. Di karon ginapakuha mo sa business permit sa syudad pa makuha sa business permit. Kuhaan mo sa sang kompleto nga mga papilis para nga makakuha ka sa business permit kay 500. Abi mo kung ano kinanglanon para makakuha ka sa business permit. Number 1, kinanglan mayara ka nga barangay permit o barangay clearance. Pagkatapos madiretso ka pa to sa City Hall. Inspeksyonon para kay 500 sang taga City Health. Sa taga City Health may inspeksyon pa na sila. Tapos may bayad naman na sa dayon. Pagkatapos, inspeksyonon para sa taga Bureau of Fire. Inspeksyonon para dason. Nakaka-K5 sang building sa office o building official o mga taga Ubo. Kuhaan pa na sang fire permit. Tanan-tanan. Tapos ang mga nagatiyanggi da kung imo ga baligya kada kulo karinderya nga gamay. Kuhaan ka para sang health permit. Kuhaan ka pa sang mga imo nga mga tinawo daw kung mga upon mo da nga naga solo service ang pagkaon da kay 500. Kinanglan may health certificate na, may health card. Dahil lang tawag ko nung nga gastuhan ay pagkatapos antes kasi na magkuha kag makakuha sang business permit sa ato sini nga syudad. Lain niya kung sa barangay ka lang nga magbayad kay nga kundra ka lang nga sa barangay hapos lang katama barangay kapitanya kay barangay kagawad mga barangay official balaan na nila na kung sino ka kilala ka na nila lalabo sila kilala ka na nila kay 5 balaan nila kung sino ka balaan nila kung ano negosyo mo kaya ara ka man sa barangay subong niya tanan-tanan mga kay 5 nga mga barangay o tanan-tanan nga mga businesses sa barangay ultimo gani mga ambulant vendors ginapakuha kag ginapagawad sang business permit kag ginapangayuan pa sang health card. Di ka magkuha ka sang health card, mabayad ka na maliwat. Amo na kasikot sa ato sa nga syudad kag amo na puwerte nga pagpangwarta sang syudad ta sa mga pumuluyo naton diri sa syudad sa Iloilo. Karon, ari ang good news para sa inyo nga mga taga Pasig.
Babalo ko sa inyo kung ano ang Pasig City. Sa Pasig City, mga ka-K5, ang ginhimo ya ni Mayor Vico Soto, ang tanan-tanan nga mga tiyangge, mga small businesses, mga small business owners, mga ka-K5 kag tanan nga mga permits or bisan mga certificates nga ginapangayo sang mga taga-syudad sang Pasig, mga ka-K5, ginlibre ini ni Mayor Vico Soto. Matiyanggi ka? Pagtiyanggi mo, gawad ka lang business permit. Pagawad mo sa business permit, isyuhan ka. Wala na duro, parikubikos, way na tanan-tanan. Inspeksyonon kaya tanan, pero wala bayad, missing ko, way sige bayad. Ang mga nagapanag-iya sa mga businesses. Mga ka-K5 dito. Kay nga tungod mga ka-K5, simple lang ginhimo ni Mayor Vico Soto sa Pasig. Number 1 ang ginhimo kung nga nalibre ang tanan nga mga businesses, ang mga permits ng mga businesses, ilabi na gid sa mga tiyangge, mga gulong-gagmay nga mga negosyante, ta? Abi niyo kung nga nalibre niya, number 1 ang ginhimo, gindula niya ang korupsyon sa Pasig City Hall. Gindula ya, mga ka-K5, ang tanan-tanan nga inang korupsyon. Gindula yang korupsyon. Bangod kay gindula ang korupsyon, ang tanan nga kwarta nga nagasulod sa syudad, wala sang buhin misingko nga nagasulod sa bulsa sang mga politiko kag sang mga buaya rin naman, buaya naman. Dapugagid. Mga ka-K5, amo na nga sa kada tuig may ara yang nga surplus K5 ba, Andre? May surplus ya ang Pasig City. Sa kada tuig, naga-surplus sila yatag pila ka bilyon ka pesos. Bilyon yang ilang nga surplus. Wala ya utang ang Pasig City. Amo nang ginahambal ta sa inyo. Ano ganito ginapamangkot nyo sa akon sa una man? Nga kung ano ang parang husto na. Para nga madula ang baha sa aton nga syudad kay sa bilog nga Pilipinas. Amo man ang isyu nga dalagko subong kay 500, di ba? Ang pagbaha nga kita mo nagkadto si President Bongbong Marcos de. Tapos may mga pila pagit ka mga lugar tong nga ganareklamo nga grabe ang problema sa baha. May mga problema nga mga nagkala-delay nga mga projects, nga flood control projects nagkala-delay. Mga ka-K5, di ba lagi pamangkot nyo ko kung anong akon opinion kag kung anong akon nga mahambal ka batugda para madula ini. Ang problema parte sa baha, delayed nga mga nga mga flood control projects. Hindi lang kay mga flood control projects, pati na tanan nga mga projects sa gobyerno tayo. Dumduman nyo. Nga ako suggestion, simple lang. Ano suggestion ko gani? Dulaon ang korupsyon. Pag once nga madula ang korupsyon, mga ka-K5, sa aton gobyerno, sigurado wala sang palpak nga projects. Simple lang katama. Amo na subong ang ginhimo ni Mayor Vico Soto sa Pasig. Mga ka-K5, ina ang klase sang pagpalakat sang panggobyerno. Amo nang kinahanglanon naton nga leader diri sa aton nga syudad o kon sa iban nga mga kaprobinsyahanan pagin. Lantawan nyo, sang una madumduman ninyo, ini mga ka-K5 ang Pasig City di hamak nga purti kahigko klase lugar. Daw halos lugar masang una sang mga kawatan kag sang mga hold-upper ning Pasig City ngani. Dumduman nyo, damo-damo galutaw-taw sa una permis Pasig River ginapangtagbong lang. Di ba K5 Andre? Sang ang mga nagauyat atong daan nga mga politiko, ginbag-o sang pumuluyo sa Pasig, ginhatagan la tsansa ang bataon. Amo ni ang katawhan o ang pagkatawo mga ka-K5. Ni Vico Soto,
Lantawa ko nung tabo sa may Pasig City. Naanad kitabi nga sa kada probinsya, sa kada lugar, ang aton sila nga sulundon, nga kung sinotong tatay, kung mag-retire sa politika ang tatay, ilisan ta sa bata. Kung mag-retire ang bata, ilisan ta sa apo. Kung daw wala naging tsansa ang apo, may hinablos pa. O hindi gani, may tiya, may tiyo. Kung kaysa nga daw ay naging siya si Lolo pa, pwede pa to si Lolo, ho. O hindi ba? Amo na naandan ta. Amo na rasyon kung nga hindi madulang korupsyon sa aton nga syudad, sa aton gobyerno. Kay nga naandan ta nga daan nga ipabulos-buluson ang mga kung sino nga mga magpamilya, pinamilya nga klase sang pamulitika, di kabalo na sila. Balanan nilang pasikot-sikot kung paano mangawat sa kwarta sa kaban sa gobyerno nga hindi sila madakpan. Amo nang rason kung nga wala ka asinso ato syudad, ato probinsya. Hindi lang kay diri sa syudad sa Iloilo. Sa iban nga lugar lang tawad to Blas Pasig City, wala man sila nagpataas ang real property tax. Kag sa pagkamatuod lang ang mga tiyangge dito, mga ka-K5, libre gani ila to yung nga business permits. Tingaan nga naka-income, nga may surplus man nga to sila nga syudad sang Pasigaw. Na may surplus man sila sang dihamak nga binilyon-bilyon. Diri sa aton mga utang na tanan-tanan, pagkatapos pasakaan sang 300% nga real property tax ang ato nga syudad, mga ka-K5. Ultimo sidewalk vendor ginakuhaan sang business permit, ginapabayad. Ultimo tricycle driver, e-bike driver, tricycle driver, pabayaron sang dalagko nga mga business permit o kon mga registration fee. Sa ilang nga mga tricycle, sa ilang nga mga motor, mga ka-K5, pagkatapos ang ato nga syudad, gantos migapos ang baha, dapuga! Inom ko na si inang DTX pabarit kag may tisib lang. Huwag high blood ko. Ka-K5. Inom ko na isang klinika DTX, Coffee Mix, kag may tisi, kay daw gasaka ang limpuduhan sa ulo ko. Ano, balis ka daw. Daw gasaka ang ulo ko sa adobo. Ano? Mga ka-K5, istoryahan tara karon mga ka-K5. Ang PSA istoryahan plastar ko sa inyo karon kung ano ang pahayag sang taga PSA, Philippine Statistics Authority. Ang pagsaka sang real property tax nga 300% diri sa syudad sang Iloilo, mga ka-K5, dako nga epekto sa business sectors kag sa komunidad. Hindi lang niya, mga ka-K5, hindi lang niya kay siling nga para sa mga negosyante, mambal ang mga tricycle driver nga wala kami labot na. Oy, kamo kabalo nga kamo ang pinaka numero 1 nga mapiktuhan sini. Gambad ang mga standby nga manamo na labot yung mga standby kami, way kayo magabayad tax. Hindi ba? Way kamo kabalo nga kamo nga mga tambay. Ang number 1 nga mapiktuhan sini, bangod ganda tawag nga kamo sinidiri, mga ka-K5, ang ginatawag nga mga end users. Maghambal kita nga end users, ang bot silingon, kamo, mga ka-K5, ang katapusan nga maapiktuhan sini halin sa pinakamataas nga affected sang 300% nga real property tax. Plastar ko na sa inyo karon kay diri ini ipahat-pahaton sang taga PSA o kon Philippine Statistics Authority nga naghambal siya na ara kita sa alarma nga si stage. Mga ka-K5, bangod sang pagpaimplementar sang pagpasaka sang 300% nga real property tax. Ang 300% nga real property tax, ginbuhinan pa na siya 40%. Mga ka-K5 kuno nga gin-discount para nga umpaw sa inyo nga mga pumuluyo, labi na sa mga negosyante sang nagligad nga eleksyon sang 2025 nga Mayo. Amo na siya ang gin ulo-ulo sa inyo para nga magdaog sila liwat. Pero
Ni kum sa inyo ihibalo, gininto lang kamo. Kag nagpainto man kamo. Antes ko na iplastar sa inyo karon, inom anay Klinika DTX Coffee Mix kag Mighty C para hindi ka mo high blood doon samtang ka komentaryo ko. Ayos, oh. Nga kinahanglanon, ged. Mga ka-K5 nga kinahanglanon kita nga mag-inom sang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Ati siyempre, tanan-tanan nga mga problema sa lawas ta makuha niya mong mapunggan niya kag mapahagan-hagan niya kag mabuligan niya, no? Pinaagi sa sa ginatawag naton mga ka-K5 nga pag-prevent sang pagtubo sa mga balatian sa aton nga lawas, most especially ang cancer nga amo gining ginakakulbaan sa tanan pagwas gani nga may cancer ka na, gahambal ka na dayon nga ati hulaton tanan chimputa. O hindi bala K5 Andre. Amo na kalabanan basta gani matubuan ka cancer. Gambal ka na dayon nga ati sigaw laton na chimpota. Anom tuig, pitok tuig, pulo tuig. Pero mga ka-K5, pwede naton madula ang cancer nga hindi magtubo sa lawas ta once nga kita ang naka-insindi kag nakahibalo kung anong dapat naton ngayon. Number 1, mga ka-K5, nga gahimuon ta, healthy lifestyle. Number 2, mga ka-K5, selection of foods we intake. Kinanglan naton pilion ang pagkaon nga ginakaon ta subong. Kay ang halos tanan nga mga pagkaon, damo-damo gidya sa mga pagkaon, ngabi na to namit-namit ang saborya pero sa pagkamatuod lang, mga K5, gakaigo kita kay gali, gamat-amat gali kita ka food poison. Ginamat-amat kita kiling me softly kita kay mga pagkaon nga ginakaon ta, halos mayroon nga mga processed foods ingredients. Mga K5, bisan utan, subundi mo masaligan, may mga spray. O ni Black K5, Andre? That's why kinanglanon ta proteksyonan lawas ta pinaagi sa sa paggamit sang sining mga natural nga klase sang mga food supplement, mga K5. Ano ini? Amo ni sang mga produkto sang klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang Klinika DTX 500, di superior antioxidant. Magambal kita nga superior antioxidant, mga K5. Number 1, amo ni sang nagapangkakas sa mga free radicals yung nagasulod sa lawas naton. Mga iban pagid nga mga inang nga tuktok balang nagasulod sa lawas ta nga hindi na dali-dali makakas bangod ka hindi sila yabuhi, patay ni sila klase mga tuktok ni mga K5 gamatamat upod sa aton. Pero bala sa salsalon ba? Salsalon matuktukan bisan ka tiga mga K5 gaamat-amat gabok kasta sa uli mautod. Amo na siya ang tuktok, amo na siyang free radicals. Amo na siya ang ginainkwentro sa ang ginatawag na ton nga antioxidant. Ang Klinika DTX 500, isa ka superior antioxidant, meaning siya ang makapataltal sini sang mga free radicals nga nagakos sang balatian kag nagahatag sa aton sang mga komplikasyon sa aton nga lawas. No? Amo ina siya ang free radicals. So, superior antioxidant kinanglanon naton. Amo ini ang Klinika DTX 500, mga K5. Kag, para may partner siya, kinanglanon naton nga i-boost ang aton nga immune system. Ang immune system naton kinahanglanon nga mangin mabakod para pagsulod sang mga virus, bakterya kag iban pagid nga mga baratian kag mga free radicals nga ini, mga K5, bakod aton immune system, mga aton nga antibodies makareact, makabato sa aton nga lawas. Amo ni siya ang ginahimo kag papel naman sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, hindi ka sinima ka K5 magkadok bisan magkaon kasi kung mag-inom kasi ni nga wala kakaon, no problem. Because this is a alkaline vitamin C, hindi acidic, magka-K5, hindi ka magtigam, hindi masulab, sulok-sulok mo. Ang pinaka-the best, kay ini siya numero 1 nga immune system booster. Power duo of Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, the superior antioxidant plus the immune system booster equals healthy body. Ay, pertay! Grabe! Oh, de Black K5 Andre?
Ay, kanamiton. Kambal ka mo rin kay 5 yun, ti ikaw gaamo kasi na. Yes, of course. Kami nga duwa ni Burandak. Hindi pala Burandak? Tamos Burandak, way untat kadlaw. Laughter is the best medicine. Hindi pala kay 500. Amo na kami nga duwa ni Burandak. Amo kami sina. Nagainom sang klinika DTX pamerikag Mighty C. Rason nga ang amon lawas mabakod daw wala lang nagatigulang. Ay, kanami. Ay, hindi bla. Ano pa inahulat nyo? Inom gani ko, kamo pa? Bakal kamo gani sigarilyo nga halit sa lawas na. Gainom kamo gani whiskey nga halit sa lawas na. Halit sa baga nyo na, halit sa atay nyo na. Ayhan pa ining DTX 500 kag Mighty C. Ano pa yun? Imna nyo na mayaw ni sigira po ni Santissima. Pwerte ka barato, 22 pesos. Power combination na sang duwa. O hindi ba? Oh, sus! Ay, nano ka mo man. Sige na, imno. Sa ano pa nahulat nyo? Sa ano pa kamo mahulag kung may lala na kamo nga balatian? Ang bot sa inyo da. Gariman lang ko sa inyo, health is wealth. Ano sa imo ka bilyonaryo, may ano sa imo ka damo-damo kwarta, kung balatianon ka, hindi ka mag-enjoy sa kabuhi mo. Promise me, mga ka-K5, tutuod ginaya, bi ano sa imo ka bilyonaryo, kung masakiton ka, hindi ka mag-enjoy sa kabuhi mo. Amo na ko na ginatawag nila nga health is wealth nga kay ang ikaayong lawas, amo na yung matutuod nga manggad. Bisan wala ka kwarta, basta nami lawas mo, mga ka-K5, damo ka sa mahimo nga obra, happy ka pirmi, nga, lipay ka pirmi nga, wala ka sa may ginabatyag. Ito di testingin nyo, sa mga manggaranon, nga mga kwan, nga mga, ano gani, mga bagit-bagit. Manggaranon ka na, milyonaryo ka pa, bagit ka pa. Hindi ka pa manghatag sang, hindi ka pang mabakal sa mga pagkaon, mga kinanglanon mo, ilabi na gid para sa king lawas mo. Mapatay ka, hindi mo na madalas ka impyerno. Bochi mo na. Kung magpalangit kayo man, hindi mo na madalas sa langit. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw niya imnon bakla sa tanan nga mga butika kag sa tanan nga mga klinika di alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramiloy makita nyo sa bisan di lang nga lugar diri sa nationwide. Oras alas 10:31. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurin to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o tipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, multiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi.
Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon nga estasyon,
K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad, prober kita makuha ang situational report nagikan sa patrol. I-check nato na yung latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kamusta naton kung anong latest nga sitwasyon, no? Sang aton sining panahon diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kung naton karon sa piya kalinya sa Pag-asa Iloilo, kita kay Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Engineer Charlie Depra sa latest weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Maayong gabi ng kabisita nga tagpalamati sa K5 News FM. Yari pinakauling na nakasang panahon karon nga daw, Agosto 17, 2025. Alas 8 subong nga gabi ang ato ginamonitor nga low pressure area sa pasang Philippine area nag-develop tayo ni tropical depression kag ulinin na si Platan niya sa 1,000 km west sa Northern Luzon. May kapaskon nga hangin magalabot sa 45 km per hora malapit sa sentro. May pagbadlos naman magalabot sa 55 km per hora. Magahulag ini pa aminhan sa mahinay. Samtang isa naman kay LPA ato nga ginamonitor. Uli man na si Platan sa yaya sa 570 km nasidlangan namin na nasidlangan sa Itbayat, Batanes. Southwest monsoon naman nag-apekto sa western section sa Southern Luzon. Samtang diri sa aton sa may Western Visayas, paday ko tayo maka-experience sa mga isa pag-aloman tugtog pag-aloman nga kalangitan. Expect aton may mga isolated sa aton mga pagulan pagpangilat para go balasang localized thunderstorms. May natugtog makasara naman nga hangin, magkaliga pagkata nakatungtad pa na pagkata nasidlangan, magadalas sa makaray tugtog makasara ka di pagbalod sa kadagatan. Ang sa atong temperatura nasa 26 to 30 degrees centigrado. Adlaw nagatunod alas 6 city kitas ng hapon, nagabot lang alas 5:40 sa aga. Ikaw na pinakawalang lakas na panahon dito dito sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Hello, Engineer Charlie Depra, sir. Yes, sir. Oo. Lo natuklarohon no, may isa ka low pressure area nga nakita nga nakasulod na diri sa aton sa PAR, no, sa Philippine Area of Responsibility subong bali tropical depression na ni sa subong engineer. Yes, ang tropical depression is sa karon ang nakagawa ini og sa guwan sa Philippine Area of Responsibility. Okay. Nakagawa na ni direct sa ato sa diri sa karon. I see. So ining isa naman ka low pressure area nga makita naton diri sa may sa piyak nga part, no, sa inang 500 inang 90 kilometers east northern sa Itbayat, Batanes. LPA pamalan no, kag wala pa man makasulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Yes, ang isa ka LPA so sabi ko kayo na sa 530 km east northeast sa Itbayat, Batanes sa susunod na ini sa Philippine Area of Responsibility nag-develop ini kay no. Kada so now mataas ang chance naman na mag-develop ito tropical depression within 24 hours. I see. Okay. With that, Engineer Charlie Depra, thank you so much and good evening sa liwan. Welcome, sir. May gabi sa liwan. K5 News FM. Kampiyon Report. At least klaro, no? Mga ka-K5, no? Daway man chance gali nga mag-develop ito tropical depression ning isa ka LPA na siplatan dito sa may area sang Itbayat, Batanes, mga ka-K5, no? Kasulod naman sa area Philippine Area of Responsibility pero masyado kataas kag daway man chance mga ka-K5 nga mag-develop into a tropical depression. Ang ining LPO kon low pressure area nga nakita dito sa may area sang Itbayat, Batanes, mga ka-K5. So
Antes ko i-check ang sitwasyon sa nga to sila nga syudad, no? May reklamo to sa may kuano sa may playground sa Haro Plaza, oh. Kay 500. Sa may playground sa Haro Plaza, may reklamo to. Kay hindi na to sila kahampang masyado mga kabataan to kag mga nagapamasyar ba to naga-date to. Kay 500. Kay may namuson to, dapuga gid. Lintukin kag buro-buro gid kun si boss ko pa sa una Jan Paul. Yalintukin kag buro-buro gid. Ha? Si former Mayor Jerry Triñas pa niya dapuga gid. Lintikan gid ko na nga akong pagkilala niya, lintikan gid pare. Ay pare Biboy Kadis dagil isang East Baluarte daming gabi pare. Abi ko na may mga green guard na dira kay 500. Ibla na may ano pa na sila green guard ni bla. Ay kanugon sin sweldo sa aton nga mga pumuluyo na sa ilada nga hindi ka bantay na sa mga nagapramuson da. Dapuga. Ay pasensya sa mga panyapon pero sabagay gabi na tama inog panyapon na tapos yung magurutanan ka panyapon guro sa mga naga-snacks dai. Sabagay sa iban nga pungsod to adlaw to sila mo pasensya gid sa inyo Pero tiyan mo ni balita oh. Standby ka mo Kay dugay-dugay mga K5 i-check naton. Si si K5 Jenny Kauyunan. Kay damo-damo reklamo to mga nagataro tambay to niya nano ni man. Imbes niya ma-date ano pag-date mo sa niya kay kalabanan kuno subo nga mga tao sa may Haro Plaza kay 500 mga malaway sila tanan. Abi ko nga abi mo kun nga laway sila. Puro gid sila laway halos kalabanan. Ano hindi maglaway kay ilang mga ilong naway sila mga ilong kay ilong lang tabunan nila. Hindi kompleto itsuran lang kay ilong lang dula. Tingnan malaway. Tsuran lang subong do mga kuris-kuris kay nga mga ilong lang pinangtabunan nila kay Virtek nok baho to. Di magbaho ni sino Jesus Maria Ihunis ti garapon ni Santissima ni. Mga kakipay. Nano nga klase ni nga ngaton. Abi kwa na ining plaza tada may kwa na da. Nagabantay nga mga green guard na da. Nga nakalusot pang manog tim. Ay, kalain. Sino nagbunaan na da? Dapuga. Maria Ihunis ni garapon ni Santissima man. Pero antes sinabari ko antes ko karon kwao na sila nga to sila nga mga reporters mga ka-K5 rekta sa may Haro Plaza. Mang shout out tanaya. Shout out may gabi sa Kaibaw. Rigid una si si Kuya Eric Orsabia de la Cruz. Kuya Eric, may gabi. Banlaban nami tulog mo ay. Maria Ihunis ni garapon Santissima, pinatamaan mo naman kami kagabi ni ihado ko kay Seradulos. Tornedan Cartagena. Kag ni ni Barbara. Mahal lang si Maninay Agnes ay katulog-tulog lang pero nakakabit 5,000. Anyway, may gabi da sa tanan-tanan nga mga grupo no sa mag-asawang Mr. and Mrs. Arturo and nang Grace ko. May gabi da sa inyo tanan-tanan no. And sa kay Jan Siging Paragiton, si Kwan pagali basi Kwan malipatan ko. Kasi mambal si Annabel Biaco, blan niya way Kuya Haw. Ay gabi lang na. Mo sa tulog nyo gabi, okay man. Gabi, ginagali sa ngaga. Kaya Jan Siging Panagiton, good evening da. May gabi sa Florenda Cadaviro, good evening. Kay Christian Gardose, yan pinakataas ng RPT sa Texas, sir, 28%. Kung mag-increase sila 300%, niya mangin 84%. Kung hindi, kung hindi gani mag-civil war sa US, maando lang
alarming gid ya to the max ang ang ining ma-apply ko na biser nya economic analyst kag surveyor kay dawala ang syudad economic analyst. Pwede mo gid-applyan di galing kay hindi na way na sila gapati sa mga muna kung ano tong gusto nila mo na ginapatuman nila. Hindi sila gani gusto nga buksan na kag ikonon nga i-review kag istoryahan kag i-review ang kwan ang aton nga inang real property tax ordinance. Hindi gani gusto ang mga konsyal. Gusto sa mga pumuluyo tani galing ang mga konsyal kag pangbuto nila hindi gusto. Te sino sala akon hindi inyo magyapon sala na sa mga nagbuto sila. Kapila naging kamuhambalan. Gin-explain na gid sa inyo insakto sa nagligad ng eleksyon sa pagkampanya namon. Gin-explain na gid sa inyo tanan-tanan kung ano ang matabo sa aton once nga hindi ma-repeal ang real property tax ordinance. Di way man kamo nagpati. Nagpasugot man kamo gyapon. Sa pagkamatuod lang, ginbutan nyo pa gani number 3 si Rabia. Sa una, number 9, supo sa number 3 na, but silingon na namitan ka mo sang real property tax na 300%. Hindi na namon sala. Okay, sige. Ria Capanas, good evening. Sila nga Maninoy Gapings John Caps. Kay Julia Albert Cagancia, good evening Idol John. Pati sila nga pa fishball vendors. Ay kalukoy gid ang mga tao sa city. Real gutom na gid as in magmuna gadamo ang krimen kay mga tao gutom. Laban-laban mo na matabo. Kay kagamo na nagkatabo subong. Romeo Sobere, niya kalma-kalma lang idol. Rosimpas, good evening. Din de Los Santos, good evening. Sakay Liz Tini Pamalio, good evening man. Laila Sofia Altilia Hiroche, good evening. Kay Christian Gardosi, good evening. Kay Verna Salvilla, Rose Simpas, Japs Evangelista, Waswas Idol, sakto gina, siling ito. Kay Mary Ricabar, good evening man. Si Christian Gardosi, rolling lang ila Capital Sir John. Laban sa Bombay pahalin, inadlaw, 20% interest. So ila ganan siya sinintimos lang sa Bombay kakadto kaluhoy aton nga mga pumuluyo Model City Pasig City Mayor Vico Soto, correct. Sa kay Rose Farito Chavez, good evening. Larry Mission, Bira Idol Idol John. Kay Christine Ann Blancada niya, good evening sir. Pwede mo da mapanawagan bata ko si Chantal Nicole Hiaga, taga Kalaparan. Kagabi siya naglakat hasta subong wala pa kapauli. Lihog lang tawag sa numero. Madamo gid nga salamat. Oy, abi send sa amon rin picture sa bata mo be para nga ma-post namon sa Facebook no kay 500. Lihog lang i-send sa comment section namon kay para nga ma-post namon sa Facebook ang picture sa bata mo no. Kung may picture ka sa bata mo nga nadula no nga si Chantal Nicole Giaga no. Nga taga Kalaparan. Kaya ari man ang number mo, ginbutang mo man ang number mo. Amon nga nga i-copy paste and then butang ang picture sa bata mo para ma-post naton sa Facebook para ma-share sa palibot naton no para nga may makakita sa bata mo sa kay Christine Ann Blancada. Okay, send palihog liwat mo picture diri ikualan diri lang i-send sa comment section sa ato sa nga Facebook live. Okay, sa kay Christine Gardo sila nga tan-aw lang sa FB page Sir John kay Gabaha Rentals sang mga stores nga nag-close, correct. Damo-damo gid may mga ginabaligya, may mga ginapauntat. Iba nag-migrate. Naghalalin na lang Nabaligya nila mga duta nila kay hindi nila masarangan sa pagbayad sa ilang mga real property tax. Ang ginahimo nila ginapangbaligya nila ang ilang mga duta kag mag-migrate gisaylo sila sa Leganes, sa San Miguel, sa Pavia, kay lapit man lang sila within the city no. So dito ya sa may mga area nga ina ang balayran niya sa ilang real property tax siya gagmay lang katama no. So man nga ginabaligyan nila duta ladi sa syudad din sa ilo sila tos Banwa. Okay, sa Banwa ya mahal ang baligyan nila dire tapos mo nila sa Banwa to baha brato ila baklon nga mga duta to kag brato ila nga real property tax to. Kay Christian Gardo sila mo nahambal nila backbone kuno sang syudad ang RPT, backbone guro sang ila bulsa
Kay bawion nila milyon sing gasto nila sa vote buying sa nagligad nga eleksyon. Mugid, Jojo Silano, good evening, Romeo Suberi. Nya basta buaya sa takas, idol. Perte gid kagutom, manginaon gid na. Mo na problema sa inyo kay gapahimunong ang buaya ginakuan nyo, ginalibak nyo. Kaluluoy lang pero may buaya sa inyo. Mga pwede lang yan ikafile kaso, libel ang buaya, ma-file na kaso libel sa aton permi kay ginapanggid nyo sa permi sa mga sungak-sungak sa mga dalok-dalok. Hindi yan dalok-dalok ang buaya, hindi black kay 5 Andre. Ang mga buaya, matukob lang na kung gutom. Pero pag was hindi sila magutom, hindi sila gakaon. Ang buaya, estaka siya lain. San busog na, basta may karanunon, makaon gapon. Ang buaya sa tubig, pag busog na sila mapahimunong na sila. Bisan magpalapit ka pa na sila ka magambal ka kauna, kundi siya makaon. Di Blacky 500? Amo niyang batasan sa buaya. Tingagi na kumparar nyo ang mga politikos, buaya. Kaya mo ang politiko ya, bisan ka busog, basta may karanunon, kaunon. Basta may turokbon. Nano ka mo man? Hay! Kaluluoy lang pero may buhaya sa inyo. Sa kay Mary Ricabarda, may gabi Moses Dinuyo. Good evening man, shoutout sa kay Kim Hiroso Panes. Good evening Sir John, shoutout lang sa kay Bibi Leia Aling Victoriano sang Hamindan. Sa kay Cynthia Inuhas Hostiniane. May gabi idol Mr. John Capulot. Good evening man. Kay Angelo Di Monteverde, good evening man. Sa kay Seth Quijano, may gabi John, ari lang ko di sa banwa sang maasin, gapamati si imo. Bawo nagligad to, masyar kami sa maasin. Aling way taga kita ay kay nagkuan kami to, tree planting no, sa maasin watershed. Kay Mama Yet Sapyo, good evening Ma'am Angelo Di Monteverde, Ma'am Raquel Gubotanga, kag sa kay Madam Sel Baluro Kasiple. Okay? Maing gabi. Sa kay Karen Hinon. Maing gabi man. Fred Pasgala Jocampo. Good evening. Marborca. Mon Arinal. Shout out Lori Badonio de la Cruz. Have a blessed Sunday evening. Kay 5 John. Kagpa-shout out sa advance happy birthday sa kay Louis Israel Tagwa de la Cruz. Tomorrow, August 18, sang Rosario Dumangas. Oy, advance happy birthday para buwas nga adlaw sa kay Israel Tagwa de la Cruz. O Luis, no? Israel Tagwa de la Cruz. Kay Karen, mayang gabi, kay Tabski Haviliana Diaz. May ayad nga gabi, Sir John from Pasig City. Sa kay Banks PSG, Edmar Liquinia, Rose Farito Chavez. Mayang gabi, listening from Aman Jordan. Sa kay Velardi Carl, shout out man. Apple di Aptabat Pataasan, good evening man. And shout out ko no sa kay Virginia Pareño, Marivic Pareño Taasan sa Barangay San Pedro Molo. Thank you kay Clemente A. Madarico Jr., good evening man. Shout out man sa kay Bea Singgoan Sunon. And sa kay Emily Ino. Good evening kay K5 John sang sa K5 kag San Iyoda sa istasyon, sa Inyoda sa istasyon. Sa kay Sir Enrico, salamat sa imo kagina kon wala ka kag sa asawa mo kag sa nanay mo hasta subong wala pa kami makasakay sir, liwat madamo gid nga salamat sir. Okay, gapasalamat sa kay K5 Enrico. Amo ni yung mga taga K5 basta may mga buligan mabuligid na. Kay Nonoy Villafranca, good evening, shout out from Singapore. Nonoy Villafranca, kay Tabski Habiliana Diaz, Mary Ricabar, Rampark Mendoza. Good evening man, Florenda Cadaviro, sa kay Bob Diliho. Good evening man. And sa kay Sel Baloro Casiple, good evening, and Christine Gardose. Ayos! Ara ng patrol taki 5 Andre, okay? Pag sina kun na nagid man diretsohon tan na sila karon no. Halin sa kuno. Ari pagalin na sa kay Kevin Mark Matanga Galio.
Good evening kay Rodrigo Montaño. Shout out ko no sa mga taga San Juan. Galantaw kami di. Hambal ni Kiven Mark Matanga Galio. Kay Dina Rabina. Good evening sila niya John. Trapo nga mga politiko. Sir John, amo ni dapat tulaon. Correct. Kay Lori Abadonio de la Cruz. Good evening. Lap 12 bala sa sila todo kay 5 John. O kon ham aki para magpakalinong-linong. Okay, sige. Sa ato sinapagmanara sila kay 500. Check naton si K5 Jenny Kauyunan sa latest nga sitwasyon sa palibot sa syudad. Nareklamo ang playground kuno sa Ngaro Plaza nagparang manimaho. Kay may kuan kuno to, may bunang. Ay nano yung mga green guard. Check na to sitwasyon sa palibot sa syudad. Sa iluyupod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Yes, K5 June mayong gabi, no? So right now, K5 June, dito kita sa may Ngaro Plaza. Ini K5 June, pato kita sa may playground. Ini pala ang kabatong kita sa mga pila ka mga reklamo na mabaho kasi K5 June. Allegedly, no, K5 June. May nagbilin sa higpo dito K5 June sa playground. Allegedly lang kay Sir John, kaya hindi naman siya ma-confirm kung iyagin man isang tao o iyasang ido kay Sir John. By judging sa iyang baho kay Sir John, do iyagin isang tao kay Sir John, ang ginbilin sila nga may higpo. So, ang dili kay Sir John, makita natin, amo ni ang playground. Amo na da? Oo, amo ni. Gamay lang siya kay Sir John to balay-balay niya nga may light, may do course ni Black Paper June, may mga libot-libutan ikaw, may saka-sakaan, may swing, may actually ginto nila kasi Paper June ang piso, swing lang kag slide kay Paper June, no? So, diri kay Paper June, kung makita mo, ang do tube like na Black Paper June na color blue, color green, color red. Dira na kay Paper June napilin ang higpo sa tao kasi Paper June nga nagalinapta. Argay, kalain. Ang daw color green na daon, ispunta na, Oo, palapit na ito kasi Paper June, wait, di ba taas? Malibot kita. Hindi ka na mapalapit, mapanimahuan mo pa na karoon ka. Actually, kay Paper June, kung bago ka pa lang kay Paper June, kung magsulta, hindi sa gawa, ang smell niya, ang baho niya. Pero kung magpalapit kay Paper June, mapalaan mo gid na may something sa sulod sa playground kay Paper June. Tinga nga way paglimpyuhin, asang, may mga green guard na, hindi bla? Actually, kay 5 June, nagpagawa na isang statement si Mayor Iso Trenya short after nga may nagwa na information may mga bilindi kahit ko na tomorrow, kay 5 June, i-flash out na siya sa aton General Service Office kag sa Senro kasi 5 June. Kung ang ginapangita mo kay 5 June Green Guard, naglibot-libot si Kateri kay 5 June. No, so far, wala na kita sa may na-spot nga Green Guard diri kay 5 June. Probably, syempre, gabi na, nagpahuway man yung atot na mga Green Guard kasi 5 June. Amo na siguro tomorrow, nga amo ni ang pagpanglimpyo na sa aton ng mga Green Guard diri kay 5 June. Dayaw man ko nga klase ka dayaw mo ko sa mga Ilonggo damak-damak gidya no. Oo, kasi 5 June. Kasi bala may ang Black Paper June, syempre children's playground na di ang mga kabataan bala kasi 5 June, syempre hindi bala na why man need malapit na CR, kaya sila maghambal, absent sila kasi 5 June sa ilang necesidad. Number 2. Oo. Na ilang number 2 kasi 5 June, wala bala sang traffic, no wala palapitan or wala na ginikanan. Dra na lang nagpusang.
Oo, di lang kay Fab Jun. Kay, di ko makita mo. Hindi siya kita. O sa kay Fab Jun, probably, bata, gid siya kay Fab Jun. Kay, gamay lang man ang buko. Sini kay Fab Jun mo. Amo ni ang kadako sang buko niya. Para kay Fab Jun, no? Usually, ang makaigo na bata kay Fab Jun. Oh, laban-laban. Oo. Chilisang bata. Chilisang bata. Yung doon namin. Yan, may, hindi man tayo makitaon. Diyan, tira! Ay, ano lang kay Fab Jun. Kung isa pagid ka, posible na ito na kay Fab Jun naisip nga nag-ubra sini ang mga badyaw, bala ko kay Fab Jun. Badyaw? Base makusaran ta na sang badyaw ay tagani kakita sila na yung pasibangdan ta dayon. In fairness sa mga badyaw hindi itaman sila pagdirektahon dan kay way ta kabalo base kon kuan man bla base kun kita mabla nga mga base mga kabataan madak mga taga diri sa aton blaw. Probably ang mga kabataan bala kay Fab Jun nga mga badyaw mga pero so para kay Fab Jun makita naton diri malimpyo man niya kasi Fab Jun ang iba niya portion sa aton nga Haro Plaza kasi Fab Jun no na yara sa basurahan ang mga basura doon lagi kay Fab Jun may makita nga mga basura o mga plastic na nagalupad kay Fab Jun. Doon na sunod gid ka pang limpyo bala. So amo lang dito ang problema kasi Nami man kayong plaza ta limpyo-limpyo, wala sang mga basura, wala sang may nagalupad nga mga plastic, kay may mga natungdan nga mga basurahan nga dira na pahamtang, no? Pero at least may ipon. Gatod basura prong baho sara. Kung nakita mo kasi Fab Jun, kung diri ka sa portion, kung diri ka sa asang Haro Plaza, hindi mo masapak ang playground kay Fab Jun. Kay aside sa madulong siya kay Fab Jun, ito sa pinakapunta nga part ng Haro Plaza kay Fab Jun, sa fronting ni pala sa land bank kay Fab Jun, diran hamtang, kag ito super sanag. Usually kay Fab Jun, kung mga tulutin panog gitman na, ang playground na to, napuno gitman na kay Fab Jun sa mga kabataan nga nagahampang upod Manila ginikanan. Kumbaga siguro may mga unsupervised na mga kabataan na abot gid sang ilang panawag sang nature kay Fab Jun, dito na lang sa ilang buli. Iwain mo na yung kabata, kaya masang bata niya, bisan din lang yung bata, yung labi na kuno siya may nagasaway nga ginikanan, bata mama, ari na ginin niya, lang ko ni punggan, dirita! Kundi na ni Maho, tatanan? Pero ayun kay Fab Jun, in fairness, kay Fab Jun, malimpyo gid ang ato nga Haro Plaza right now. Very good. Kaina kasi Fab Jun, naglibot man kita dere, mga right after mass kay Fab Jun, as in super puno ang Haro Plaza nato kay Fab Jun, no, dapat mo sa mga nagatulotambay, nagapahangaw-hangaw, and of course, expect natin kung nagapahangaw-hangaw, may ginakaon kay Fab Jun ng mga street foods, may ginainom, may ginabitbit. Kaga ibandaan sa ato kay Fab Jun, tamaran niya maghaboy isang basura nila sa basurahan, ibili na lang nila kay Fab Jun. Pero makita natin wala sa may basura kay Fab Jun. Kaga aton dila kay Fab Jun matapos nga aso diri sa may Haro Plaza kasi Fab Jun doon natabo nga sabing incident. Aton nga pulis diri kay Fab Jun is makita naton no na may mga pulis kita nga naga-rove diri kay Fab Jun, may mga naka-standby mga pulis. In kaso nga may mga untoward incident naman, may mga rambol-rambol or sinagamo or kaluman emergency kay Fab Jun, ang maglayon nga ma-rescue sa aton or ma-respondihan sa aton nga kapulisan kay Fab Jun. So kung ikaw kay Fab Jun, nung gapang hangaw-hangaw, diri ka sa Haro Plaza kay Fab Jun, take a moment. Ito ka diri kay Fab Jun, ma-appreciate mo ang beauty kag sulit sa Haro Plaza kasi Fab Jun. Kag kung namigid amo ning oras mag-walking kasi Fab Jun, kay wala nagawas ang tawo, malinong, ang pwede dito kay Fab Jun kung gusto mo magpahangin-hangin kag sa imo nga peace of mind kay Fab Jun. Namigid man na magpahangin-hangin na, no? Kay man limpyo ang plaza, tawhay, kag siyempre makahaklo ka sang
baho nga hangin. Ginahulat-hulat mo nga mga hambal ko nga presko nga hangin ay, no? That's why kinahanglanon limpyuhan gininadiraanay i-flush out na da para nga maglimpyo pagkatapos dapat may gabantay inadira nga bisan isa lang kabilog nga empleyado sa City Hall. Total ang inyong job hours da mga sobraman 80,000 o pilakbilog inyong job hours da o mga sobraman 10,000 ang inyong job hires. Bisan isa lang o duwa ka job hire ibutang nyo da kay total ng iba nyo nga job hire ubra nila na mga keyboard warriors malang na agod nga mag for example may komentaryo abi nga kontra sa administrasyon sa syudad na gaguluwa na dayon ng mga trolls amo na mga job hires na. Para na gamitan nyo daw, pabantayan nyo na sang playground do para nga hindi na magpanimaho. Kay 5G ne? Ang balon mo na si Mayor, ang balon mo basi makama-duty ka buwan. City Hall, katuan mo gipalapitan mo si Mayor ay Sacho. Naton Mayor, nagambal to si kay 5 June kapulot. Butangin naton jabhad ang ipa-flash out na da, ipalimpyuhay na da sila na da naton tapos butangin sang jabars naton kay total nyo jabars da sobraman 4,000. Labot na ni 8,000 kuno. 10,000. Ang balo mo gina siya ha, kay 5G ni ha? Ipalabot naton kay 5 June. Aton nga transfer naman Videohon mo magambal ka sa iya para makuha tayo ng reaksyon ta kung itsura yung reaction. Oo. Ako, siyempre kay 5 June, no, taman bala kay 5 June nga this is a public place at sa tanan. Kag for safety man kay 5 June sa katon nga mga kabataan nga nagahampang dali kay 5 June. Correct. Kag sa mga nagalibot-libot ng mga tao, hindi pa mayo lang kung nali may magwa ka, may magkadto ng mga pangayaw da. For example, may mga ara kitabi nga mga inang local tourists, no? Halin sa ibang nga probinsya. Malabay da sa Haro Plaza, mamasam nagawlagaw tas plaza bi kay malagaw tayo dami kuno Haro Plaza nila tumong may balerina kuno tong agasaot-saot mo. Magkanto tatubi kay malantaw-lantaw man ato. Ti paglabay la karon maniga panimaho na karon karon ang first impression sang tao amo na sang last impression niya pagkanto sa lugar nga ina hindi bla kay 5 Jenny. Amo kay 5 June ang saying first impression last. Kay karon pag-abot na karon panimaho na karon kundi man ba sila sugid sila nami tong Haro Plaza di mga Jess may baho-baho man to iport. Imo la si Arto. Kundi guba tato sa ibang nga probinsya. Kay 5 Jenny. Amo gito kay 5 June. Ambal na sugid lang na si June kapulot ubra kapatikal-tikal. Ngambal na nami ang syudad sa Iloilo. Ambal na si Mayor ay Sacho nga nami-nami syudad to. Pidi kalagaw to kay nami to sila. May Haro Plaza sila to. May Esplanade sila. Baho man kwanto, baho man ta. Baho man timbol to. Hindi black kay 5 June Amo kay 5 June dapat nga amo na kay 5 June nagmando man si Mayor Isa na first thing in the morning ipalimpyuhan niya ang aton nga playground kay 5 June agud nga matinlo o mahamot na para sa mga kabataan kay 5 June nga nagahampang. Right now kay 5 June makita naton may family kay 5 June nga nagahampang sa playground. Subong? Oo. Araw-araw may panimaho da, presla da. Ang balito, natunugay mo, naida kay may panimaho da. Itaimbam na tunda. Actually, kay 5 June, hindi siya like super strong nga baho, no? Siguro tayo mga pila na kaadlaw. Diba kung pila kaadlaw kay 5 June, ang baho medyo naga-subside naman na kung nagamala. Iyo gani, pero ang bala nato, nali ka rin magdinamulit ka mo da. Nali sumaka na ka rin magsulot sa buho-buho. Ito ka rin disgrasya, gin. Yay, kalain.
Ang balato na, yung balato, pituhe. Ikaw na, green guard na. Ay, kuya. Actually, kay 5 June, wala man sila sa may like playground din. Sa ano naman sila kay 5 June, sa may siso. Sige. Malayo man. Nato siso lang ha. Hinugay ka palapitan sa buho to ha. May kwanto. Hindi ka mo palapitan sa buho to. Kaya sa buho to, may kwanto, may gwardiya sibil. Disgrasya na sila karon. Wait, sorry. Kita mo, Teo lang tawa. Ang lain na karon, may bata, black sumuhot to, pagsuot, pagwaya, Maria Ihunes, di garapon sa Tisimagid, kag may salakyan sila, tingala sila salakyan na, primaho. Nagiging kasi 5 June, ginabantay at ba't kinupon sila ka bata. Basi ba ilang mag-show. Ayaw, Maria Ihunes. Pandami na gadaan to. Actually, kay 5 June, kay Ina, sa pagpalapit nato, kay 5 June, i-share to lang ato kay experience. Sa isa ka Iloy, upod niya, bata pa kay 5 June, iya nga bata, mga 1-year-old gani, or 2 years old kay 5 June. Din pasaka niya, kasi wala ko pa nakita, kundi nampi ang higko. Nagkakabal ko, sabi ko, ay ma'am, wait lang, hindi ba mahigko ang sulodira? Hamba na sa akon, ay hindi man ma'am. Ang wala siya. Tapos dugay-dugay ka kay 5 June, nagkamba sa sakot, ay, hala, mahigko, gid ma'am, kag dumabaho. Hindi kayo magpate mo. Tapos kay 5 June, pagwa niya iya nga bata. Tapos hamba na pa sa akon, hala ma'am, dumabaho, gid man higko. Te. Gipasimpot yung sa akon kay 5 June. Te, gisingutan mo man. Wala mong confirm. Pero sa istorya sa mag-amigo niya, pre. Niya may nalapakan ka, pre. Niya na pinalapakan mo. Niya daw kan man na, pre. Higko mo na sang... araw-araw man. Tilawan tabi kung higko man. Pag tilaw niya, higko yung magaling. Ay, Pinoy, oo. Itong pamilya nga yara sa karon sa playground ng flashlight na ang nanay. At ibasti na batsaga na kay 5 June. Ate daw. Libot nila kay 5 June kaging flashlight. At ito nakita na confirm. Te. Amo na gani, tanig ipalapitan mo na kayo ng balan, naton, ugay ka muna ka may time bomb da. Te, sige Oo. Sige ka kay 5 June so far, no, the reason may bahay niya man niya sa distrito ng Haro, sa may Haro Plaza kay 5 June. Nagapabilin nga matawhay, malinong ang aton diri nga plaza kay 5 June. Kag well secured man, no, nga maglagaw-lagaw kag mag-jogging diri kay 5 June. Sus may araman sa aton nga police visibility diri kay 5 June. In terms of traffic naman niya kay 5 June sa palibot sa Haro Plaza, makita naton kay 5 June, no, nga matawhay naman ang dalagan sa trapiko, and mostly makita naton nga labay kay 5 June nga mga salakyan, isa mga private vehicles naman niya kay 5 June. No? So, tomorrow, another week naman ni kay 5 June. So, another week naman na kinanglan natin malampuwasan kay 5 June. No? And let's start our week positive kay 5 June. No? Para sa masunod na semana, and para sa Halinlunes hasta Biyernes kay 5 June, mangin positive man ang aton pag-ubra, ang aton pag-eskwela kay 5 June. No? Yes. Okay. Sige, kay 5 June, upod sa patrol, si kay 5 Makoy, Espeha, Umalay. Ako naman si kay 5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Kalikon na karoon ng mga pila ka mga detalye sa mga balita na tipon sa ato sining patrol, diri sa ato sining pangalagad mga ka K5.
Ang mga balita ng idabatan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, antiviral, antibacterial specialist. Nag-star ka bala sa balahaon kag matubing nga lugar nga paborito balayan sang mga lamok. Taas blahilanat mo kag may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka, pagpananakit sang kalawasan. Mga ka-K5, may naobserbahan ka bala nga daw pulang nga rases na nagatubo sa imong kag sa imong dughan. Oy, magpa-check up ka na. Kay laban-laban mga ka-K5, may sintoma na ikaw sang dengue virus. Gani, pag amo na ganing imo batyagan, mga ka-K5, mag-Klinika D3 Bio ka na. Kaya ang Klinika D3 Bio isa ka sulfur food supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 mga ka-K5 nga pareho may maayong natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 mga ka-K5 nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang ato sining lawas into monoglyceride. Kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial or natural microbial sa aton sining nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio through MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Mga ka-K5 ng vitamin K ang sa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge na. So ginapanami man sang D3 Bio absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impektar na sang dengue. Kani mga ka-K5, tinuan ang aton nga ogsaran para nga hindi na pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Kinahanglan likawan naton nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag-D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Mga ka-K5 kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 11:20. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Wala ka naman. Banala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Ibuhos mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, hari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, harap. Wow! Kaya naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputoks mo na! Grabe sila.
Sa mga kutos. Okay. Kamu ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyog na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalagan. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durmisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Babatong na sa isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito na lang alam, ha? Makabatong na pag-insa. Pisos! Nakalay water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May tag-piso pa na water sa mga. Aray, udap tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikor ko lang bilog. 200! Lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tumakaboy niya how? 300! Na pagpatay mo sa lagbong ako ano? News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga daton nga oras karon kalaborita sa 25 minutos na. Ang nakaligad sa alas 11. Check naton ang mga detalye na sa mga balita nagikan sa ato sini nga mga ka-K5 reporters. Una-una naton check ang mga detalye sa mga balita na nagikan sa K5 Jenny Kauyunan. Ining may kang tal K5 sa sining mga estudyante kuno nakuhaan sa video nga inang nagalakad sa may Center Island sa Mandurriao pagdisiplinahon kuno sang titim o kag sang pusmo nga nakilala nila ni mga kabataan. Check naton ang mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM, kampiyon report. K5 June na-identify na sang aton nga Iloilo City Public Order and Safety Management Office sa kuning POSMO kaupod ang Traffic and Transportation Management Office ang mga estudyante ni K5 June nga nakuhaan gid sa video nga nagsaka sa railings kag nagtabok sa Center Al sa Diversion Road Mandurriao K5 June. Though wala gin disclose sa K5 June kung ano ni nga bulutuan pero makita sa uniform, though we believe K5 June nga from Haro National High School ni sila ka K5 June pero wala pa manigin confirm sa aton nga authority. Bungo dira ka K5 June nagmando si Mayor Reyes Treñas nga ma-coordinate ni ka K5 June sa mga buluthuan ang agod nga hatagan ta K5 June para sang lecture sa mga insakto nga disiplina sa mga kabataan kag ang risgo ka K5 June sa ila nga ginobra. Yes. Because we know ka K5 June nga ang diversion road naton ka K5 June is one of the major thoroughfares. Madasig na K5 June ang tawag sina ang salakyan da K5 June kag makita sa video nga hindi sila ka K5 June makatabok sa pedestrian. Yes. Kung isipon da K5 June no, malapit lang gid sa flyover dira ilagin tabukan pero lang gid ka metros. Oo, sa may mga hagdan wala ka K5 June nga may mga tatabok lang gid ka K5 June. May ano pa ganun may elevator. May elevator pa. Well no kung naga-function or wala. Abay gagana? Ay di kita sure ka K5 June. Abi check up abi na buhat i-check up. I-check abi buwas kay
ginuging pagwaan na sang budget sang syudad pilak milyon para nga ibaklan sang bag-o kuno nga elevator mo kay elevator lang gimutang na sang una way manggali ga function to guba manggali to. Hindi check ta ka K5 June kung nagagana ang elevator dira. Di may elevator ka K5 June kung tamad na ka mo mag-stairs may elevator. Di makita na to K5 June no nga kadelikado gid. Sang ginobra sini nga sang duha ka sa mga estudyante. Galing ba siway sila nagtabok to kay natakan sila mag agi to sa babaw kay way man abi atop mong init. Pero in fairness to the init na K5 June, mas okay na lang yung mainitan kaysa nga doon naghampang kamuya sang sang mga bata ka K5 June. Laban niya tripping niya sa mga kabataan, hindi niya kasiling inang natabuan nga hindi lang kasi abi nga daw na manol sila. Hindi niya kay minanol tripping nila niya nga niya daw matabok blaw kay para nga makita tada pero nga sadya. Tripping guro niya kay magabataan niya. Ti mga bata pa blaw kay usa ka K5 June. Ti kadto ka delikado gid ni ka K5 June mo na nga dapat tawan gid sang leksyon kag disiplina ini mga kabataan ta K5 June. Kay reiterate gid sa ila ang importante nga dapat mag-cross sa pedestrian lane, magtabok sa mga insakto nga talabukan bala ka K5 June. Ang good man malikaw sa aksidente kay kung natabo ni ka K5 June, may salabto naman niya ang driver. Yes. Balaba niya K5 June, balaan man nila ni hindi pwede da Balaan nila na araw-araw mataga syudad din sila, diri sila eskwela syudad. Balaan nila ni galing kay gusto nila magpasaway. K5 June Amugid K5 June kumbaga do amo na ang problema sa aton nga mga kabataan kumbaga badge of honor na nila ka K5 June sa mga barkada nila sa classmate nila. Nagtabo kami to sa may diversion road Manure. Wala kami nag-agi sa pedestrian lane. Ipasikat pa nila. Pasikat ang term. Pasikat ka K5 June. Hindi manami ka K5 June. No? Kay ka delikado gid kag risgo man sa mga driver ka K5 June. And on the other hand man K5 June, angot dira ka K5 June, no, si Councilor Cedfric Cabaluna ginadoso nga dapat pabasugon ang Barangay Council for the Protection of Children o kun ang BCP diri sa Iloilo City ka K5 June because nakita asang konsehal ka K5 June nga dako ang papel sining Barangay Council for Protection of the Children. Ilabin na ka K5 June subong nga grabe gidya or grabe na ang aton nga mga kabataan, especially ang mga minors sa K5 June, considering sa mga involvement nila sa mga ginagamo ka K5 June like rumble, stabbing, o pani ang mga pagtabok sa balati regard sa pagtabok sa dalan kay 5 June. Dapat gid nga may mga presence gid sa authority kay 5 June nga mag-intervene kay 5 June. And on sa bahin naman niya, tapos naton sa City Hall nga report, sa bahin sa police report kay 5 June, no, nadakpan na ang suspect sa nagbuno patay sa isa ka negosyante dito sa may Mandurriao kay 5 June. Suno kay police sa tanan Glary Perante, ang Deputy Chief of Police sang Mandurriao PS, nga nadakpan ning suspect kay 5 June pasado alas 1 sang hapon paagi sa ginkasa nga hot pursuit operation kag sa kooperasyon man sa mga barangay official sa barangay Navais, Mandurriao. Ang base sa investigasyon kay 5 June sang aton nga kapulisan, nag-inom ni ang biktima ka kay 5 June naging kilala nga si Arthur Casipe, 35 anyos, kaupod ang suspect nga si Jerome Olimbak, 42 anyos, kag nag-umpisa ka kay 5 June ang ilang hindi pag-intindihan kag pagsabtanay sa nga wala ni ka kay 5 June nagsugot ang suspect naton nga ginhingyo sang biktima nga may ubrahon sa iya kay ining aton nga suspect isa ka construction worker ka kay 5 June. Di may ginhingyo siya tani kumbaga nga ubrahon lang bisan isa ka adlaw pero kumbaga may mga prior commitments na ining aton nga suspect. Rason nga wala siya kay 5 June nagsugot tinangakig ang biktima kag gintampa iya kay 5 June ang suspect. Ang suspect kay 5 June kumbaga naimpito, nagpalanulom ang iyang panulok, that's why nga nabuno niya ni ang aton nga biktima kay 5 June. So nakaagom gini sang 5 ka stump woods ang aton nga biktima, ang rason sang iyang kamatayon kay 5 June. So right now yara na sa Mandurriao PS ang aton nga biktima kag magapasaka gid kay 5 June sa nga kaso ini nga pamilya ni Arthur Casipe kay 5 June. Gintry taman kay 5 June nga kuhaan sang statement sining si Jerome Olimba pero nagpamalibad siya sa aton kay 5 June nga magpahayag sang iya nga kumbaga side man tani bala kay 5 June. Okay.
Sige. Sige, ka K5 June mo na aton nga mga balita ang natipon sa patrol. Kaupol si ka K5 Makoy Umalay. Ako naman ang inyong alagad ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampan nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report yung impormasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan nakadara sa 8:33 minutos na kaligad sa alas 11. Sa ilo kita sa iban pa nga mga balita, LTO6 ang ginapatumod ang mga FB chat group nga nagahatag sa impormasyon angot sa checkpoint kag nagapanuya sa ilang mga enforcers. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay ka-K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Okay. Daligid lang nga. Okay. Ara na. Medyo ay pagkapreparar. O sige. Ara na. O sige. Proceed K5 Kim. Nagpadala sang request ang Land Transportation Office sa LTO Region 6 sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Police Regional Office sa PRO 6. Agud matumod ang mga admin kag miyembro sa mga Facebook chat group nga nagapaalerto sa mga motorista kung sariin ang checkpoint lakip na nagapanuya sang mga enforcer. Sino pa sa LTO 6 ang telekdan nga mga sinemana nagagamit ang iban sang mga motorista sang FB group chats. Agud niya mag-post sang real-time nga impormasyon angot sa lokasyon sang checkpoint kung sariin ang ila patrol amo manong schedule sang ilayang operasyon. Dugang padrino ang pila ka mga miyembro ang nagakuha pa sang litrato kon picture sa mga enforcer amo man deputized personnel samtang nagapatigayon sang checkpoint kag ginasuyaan pa ang mga iniyo kon nagabuya sang malain nga mga tinaga piragi sa chat threads. Samtang iban sa Facebook community ang nagapang solicit pa no kag nagapromote sang pila ka mga serbisyo lakip na ang hindi otorisado nga pagproseso sang driver's license amo man rehistro. Sa request rin isang talatapan kung sang LTO Saraco 6, ginahingyo ang gilayon nga pag-investigar kag pagdula sang matumod nga mga grupo kag pasakaan sang kaso kriminal kung kinahanglanon ilabi na ko nagalapas sa Cybercrime Prevention Act o kon RA 10175. Ginahaylo naman sang talatapan ang mga motorista nga magamit sang official channel para ya magreklamo kag para no sa mga palamangkotanon. Kaga mo na sa karon ang proseso sang LTO Region 6. Kagani nga balita ang nadulong sa inyo sang kaaluan sang DTX 500 bulong sa hypertension, diabetes kag iban pagid nga sakit sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, mga ka-K5, mga pulis or mga pulisa sa ikayong lawas ang ginapabaskog sang Provincial Health Board. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay ka-K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Mas ginapabaskog sang Iloilo Provincial Health Board ang mga pulisa para sa ikaayong lawas. Ining kasunod sa ginpatawag nga pagsinapol ni Iloilo Vice Governor Natalie Andibuque agon niya maistoryahan ang mga health concerns sa probinsya sang Iloilo lakip sa mga ini among budget proposals kag policy improvements sa mga ginahimo nga intervention sang probinsya batok dengue, pag-update sa annual vital health statistics sang local government unit health scorecard kag ang LHS manual of operation status, annual health budget proposal, facility licensing and accreditation updates kag PWH ordinance deliberation. Naibaluan nga ini ang ginupda ni Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO Chief Dr. Maria Socorro Quinion. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DDX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si kag K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Okay, alang-alang ilang tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Buwas istoryahan tang iban pa nga mga issues sa buwas nga adlaw diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5.
Hindi magkalipat sa mga nagapulaw-pulaw da, mga taxi driver, sige pa pulaw nyo da. Kape inom kape. Klinika DTX Coffee Mix ay kape ka na, may detox ka pa. And sa mga kalalakinhan naman da, nga daw medyo maluya ng lawas. Pabaskog ka mo inom sang Extend for Supplement for Men. May makaglabawas ka nga nagabulig para sa mayong sirkulasyon sa atong dugo, kag nagapa-enhance ang ato sining performance, kag labi kag labaw sa tanan, nagabalik sa bataon ang aton performance when it comes to sex drive ang paghahambalan. Klinika Extend for Supplement for Men. Sa mga mahilig magpulaw, Klinika DTX Coffee Mix, produkto sa Klinika de Alternatibong Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Sa ngalan sa bilog nga persa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka K5 June Aluado kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon